Duha ka persona sa Bacolod City nga lunsay recovered na natukiban nagpositibo sa Delta variant. Alkalde sang Valladolid nagapang-alang-alang sa reports ng DOH kag Philippine Genome Center sa pinakauna nga reported Lambda case sa Pilipinas. Yaring balita nga itong gintutugan. July 23, nagpositibo sa COVID-19 ang 63 anyos nga housewife sa barangay Mansilingan. Ang tatlo naman katuig nga bata nga lalaki sa amuman nga barangay, July 15, ginswab kag nahibaluan nga positibo sa COVID-19. Ginapahayag na latnan ini ang iya iloy kag utod sang ila amay nga sikyo. Tagged as recovered na ang duha. Apang gahapon, liwat nga natublag ang ila pamilya bangod santo sa reports ng DOH ug Philippine Genome Center. Delta variant gali ang nagtapik sa duha. Kay nasaga, anong tanan ka persona, lakip ang duha ka natubod nga kaso ang ginswab. Ang ilang mga balay, liwat nga gin-seal off. Why kita kay balo, no? Bisan sa mga result gani, damo ga question nga, ay, hindi pa naman sindihan man. Pero sang gabusong, positive, pagbata, ay negative. Ang na-detect Delta variant case sa Barangay Banago ay positibo liwat sa COVID-19. Siya repeat test. Negatibo naman ang mga kaupod sini sa balay. Kulang niya, mas mayo, kaya taning may-ari tadi sa Bacolod, kay ang resulta bla permi delayed kayo, ang tao galagaw na kay ang atong paglantaw nga why pa man ang resulta niya. Ang nagabusong at 32 anyos sa Delta case sa Barangay Sumag ang nakarecover na apang nagpositibo naman sa COVID-19 ang iya 5 kag 8 katuig nga bata. May pagpangduha-duha naman si Valladolid Mayor Enrique Marivalles sa report nga isa ka residente sang Banwa na positibo sa Lambda variant ng COVID-19. Sa repeat test sang iloy kag bata, pareho sila nga negatibo sa virus. Daw kabudlay mo na patihan at ang Lambda na kayo may mga history of travel ang tao na nagbago lang nagwa iya nga result negative sila nga sa bata niya. Ginatutukan karon sa PHO ang pagtumod sa posible nag-infect sa pasyente subong man ang mga posible na latnan sini. Samtang wala naman sang planong Iloilo Provincial Government kasi sinaduhan ang borders ng probinsya matapos na detect ang Lambda variant sa Negros Occidental. Abang kinahanglan sa gihapon, mag-comply sa mga nagkakaigong nga resikito ang magikan sa Negros nga matabok sa probinsya sa Iloilo kaangay sang S-Pass. Opo, Kirinod Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.